Ngayong adlaw sa inyo mga utod ko kag mga kaabyanan ko kay Ginoong Hesukristo sa subong nga adlaw, among adlaw sang Miyerkules, petsa 13 sa bulan sang Setyembre tuig 2023. Sa subong nga adlaw, amo man ang adlaw subong sa pagdebosyon sa aton mahal nga Iloy, among Iloy sang sa gihapon nga panabang o nang sa English pa amo ang Our Lady of Perpetual Help. No? I-check ta na yung mga kabayan, mga utod ko kay Ginoong Kristo ang aton audio output sa aton subong uh, programa diri sa aton magamay nga ministeryo ang pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading. Dahil langit mga kabayanan ha. Hello. Hello. Okay mga kabyanan, loud and clear man ang aton nga audio output sa subong hapon, no, kay hapon diri sa Pilipinas, no. Kag okay man ang aton nga ano, kag inyo makita karon ang aton nga banner ang Hiligaynon Catholic Bible Reading kag yari pa lang kita sa libro sang Exodo, no. So una gid sa tanan mga kabayanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, akong gikamo nga gina-welcome pagamo akong gikamo ginatamyaw sang maayong aga, maayong udto, maayong hapon, kag maayong gabi. Ano man nga oras ini ninyo malantaw ang ining aton nga programa sa aton diri magamay nga ministeryo. Ginatamyaw ko gid ang aton mga utod kag mga kabyanan nga nagalantaw sa aton Facebook page karon, ang pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading agamo man sa aton YouTube channel kamo ang nagalantaw man subong sa Hiligaynon Catholic Bible Reading. Gani kung wala pa kamo naka-subscribe, please pinuta lang ang subscribe button sa aton kung kamo nagalantaw subong sa aton YouTube channel agamo man sa aton Facebook page palihog man pindot sang like kag para updated kamo sa aton nga mga videos, mga content naton nga post dira sa aton nga aton magamay nga ministeryo. So ginatamyaw ko gid ang aton nga mga kauturan nga mga Ilonggo kag mga utod mo naton kag mga kabyanan nga nakahibaluman o nakaintindi gid no sang pulong nga Hiligaynon, no? Labi na gid diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo human sa probinsya sang Guimaras kag sa mga kaislahanan niya ini agamo man sa mga utod naton dira sa probinsya sang Antique, probinsya sang Aklan, sa syudad sang Rojas kag sa bilog na probinsya sang Capiz. Agamo man
sa mga kauturan naton tira sa may syudad sa Bacolod pag sa bilog probinsya sa Negros Occidental. Agamuman sa aton mga utod sa syudad sa Coronadal pag probinsya sa South Cotabato sa may Tacurong City, sa syudad sa Tacurong pag sa Sultan Kudarat. No? Pag sa aton mga utod kag mga kabyanan nga pamati nagalantaw sa aton nga mga utod nga mga Ilonggo sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas kag sa diin man nga bahin sang kalibutan. No? Pag ako ang inyo alagad sa gihapon ako si admin ninyo. No? Pag sa subong nga hapon nagapasalamat kita sa mahal nga Dios kay nakaprograma kita no sa subong nga hapon nga ini. No? Gani hindi natin padugayon pa sugod na natin ini mga kabyanan sa malipot lang na pagpangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sang santos nga kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesucristo, amon agalon, ikaw ang dalan, amatuoran, kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sang imo kaalam. Paagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol ug sang simbahang katoliko. Ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon kag magpahanumdum sa amon sang imo mga ginpang tudlo. Amen. Pagamuyad to mga kabyanan ang aton nga malipot nga pagpangamuyo sa subong sa mga kabyanan yari na kita sa aton nga masunod naton nga pagbasa sa balaan nga kasulatan no? Ang santos nga Biblia sa nagligad nga Miyerkules nga adlaw mga kabyanan ug mga utod ko kay Ginoong Jesucristo ginbasa naton ang nahanungod sa Exodo kapitulo 27. Pag aton nahisayran ang mga ginasugo sang Ginoo no? Sa kay Moises no? Ang mga description niya na ginhatag sa kay Moises ang paghimo sang altar no? O anong mga gusto sang Ginoo sa pagpahimo niya sini. Agamo man ang bungbong sa sulod sang tolda no? Kag amo man ang mga pamaagi agud paano magtatap no ang pagtatap sang suga. Sa subong naman nga mga hapon mga kabyanan lain na naman ang aton naman nga pagabasahon no kag sa mga wala dira sang santos nga Biblia no pwede gid kamo maka-follow sa akong pagbasa. Pinayon ta lang no kay mga kabyanan gusto ko lang gid nga mahibalo sa inyo ang Exodo kapitulo 28 nagaunod sang masobra 43 ka mga bersikulo. Pag inyo karon makita kung ano ang
ano ang aton ang unod sang libro sang kapitulo 28 sang libro sang Exodo. Gani, yan aton pagpadugayon pa, yari na. Exodo, okay. Exodo kapitulo 28. Ang mga bayo para sa mga pari. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Paron, pakariyon mo sa imo si Aaron nga imuutod kag ang iyang mga anak nga lalaki gikan sa mga tawo sang Israel. Agud magaalagad sila sa akon subong mga pari. Sila amo si Aaron kag ang iyang mga anak nga lalaki nga amo sanday Nadab, Abiyo, Eleazar kag Itamar. Imuan mo si Aaron nga imuutod sing mga bayo nga balaan nga may pagkahalangdon kag katahom. Suguon mo ang tanan nga maayo nga mga sastre, ang mga ginhatagan ko sing abilidad sa pagpanahi, sa pagtahi sa mga bayo ni Aaron. Agud mahalad siya sa pag-alagad subong nga pari. Amo ini nga mga bayo ang ilang pagahimuon. Isa ka pictorial, isa ka balaan nga ipot, isa ka alba, isa ka binordahan nga bayo, isa ka turban, kag isa ka singulo. Maghimo sila sing balaan nga bayo kay Aaron nga imuutod kag sa iya mga kaanakan nga mga lalaki. Agud nga mag-aalagad sila sa akon subong nga mga pari. Ang mga sastre magamit sang bulawan, dilana nga asol, granate, kag pula nga dilana, kag lino nga mapino. Maghimo sila sang ipod nga bulawan, dilana nga asol, granate kag pula, kag mapino nga nagakunot-kunot nga lino nga nabordahan. May duha ini ka tirante nga naangot sa duha ka kilid sini. Agod nasugpon ini. Ang paha nga hinabol sing matahom nga naangot sini manginunay kag pareho gid sini ang pag-obra nga nahimo sa bulawan, dilana nga asol, granate kag pula, kag mapino nga nagakunot-kunot nga lino. Magkuha ka sing duha ka mga bato nga kornalina kag isinsil sa sini ang mga ngalan sa mga anak ni Israel. Ang anom ka mga ngalan sa isa ka bato, kag anom pagid sa isa ka bato, suno sa pag-alagisod sang ila pagkatawo. Sa abilidad sang platero nga nagasinsil sang selyo, ipasinsil mo sa duha ka mga bato ang mga ngalan sang mga anak nga lalaki ni Israel. Pag itakod mo ang mga bato sa balayan nga bulawan.
Itakod mo ini sa duha ka tirante sang bestidura sa pagpahanumdum sa mga anak ni Israel. Sa sini nga paagi si Aaron magadala sa iyang mga abaga sang ilang mga ngalan, agod ang Ginoo magdumdum sa ila. Maghimo ka sing duha ka balayan nga bulawan, ag duha ka kulintas nga puraw nga bulawan nga linubag kaangay sang lubid nga imo iangot sa mga balayan. Maghimo kasing piktural sang paghukom nga nabordahan sing mapino kaangay sang bestidura, agod gamiton sang pinakamataas nga pari sa paghibalo sang akong kabubuton. Bordahan mo ini sang mapino kaangay sang bestidura. Himuon mo ini sa bulawan, dila na nga asol, granate kag pula, kag mapino nga nagakunot-kunot nga lino. Kinahanglan kwadrado ini kag doble ang pilo. 9 ka pulgada ang kalabaon kag 9 ka pulgada ang kalaparon. Takdan mo ini sing 4 ka kubay sang malahalon nga mga bato. Sa nahauna nga kubay ibutang mo ang ruby, topasyo kag karbungklo. Sa ikaduha nga kubay, esmeralda, sapiro kag diamante. Sa ikatlo nga kubay, mga hasinto, agata kag ametista. Kag sa ikaapat ka kubay, berilo, cornalina kag haspe. Kag itakod mo ini sa balayan nga bulawan. May mga 12 ka malahalon nga mga bato nga sa sini nasulat ang mga ngalan sang mga anak ni Israel. Pagaisinsil ini kaangay sang selyo. Kag ang kada isa may ngalan sang 12 ka mga tribo. Maghimo kasing kulintas nga puraw nga bulawan nga linubag kaangay sang lubid para sa piktural. Maghimo ka man sing duha ka singsing nga bulawan kag iangot mo sa ibabaw nga pamusod sang piktural. Itakod mo ang duha ka lubid nga bulawan sa duha ka mga singsing. Itakod mo ang duha ka puntas sini sa duha ka mga balayan, kag sa sini nga paagi itakod mo ang mga tirante sa atubangan na yon sang bestidura. Dayon maghimo kasing duha ka singsing nga bulawan, kag itakod mo ini sa idalom nga mga pamusod sang piktural. Sa sulod na yon nga sidsid sang bestidura. Maghimo ka pagid sing duha ka singsing nga bulawan, kag itakod mo sila sa idalom nga bahin sa atubangan na yon sang duha ka tirante sang bestidura, malapit sa sidsid kag sa ibabaw na yon sang paha nga hinabol sing maayo. Pigta nila sing asol nga lubid ang mga singsing sang hapin sa dughan, kag ang mga singsing sang bestidura. Agod ang hapin sa dughan mahamtang sa ibabaw sang paha, kag hindi ini mapalos. Kung magsulod si Aaron sa balaan nga duog, madala niya ang hapin sa dughan sang paghukom sa iya dughan nga nasulatan sa mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Israel. Agod nga ang Ginoo magdumdum sa gihapon sa ila. Ibutang mo sa sulod sang hapin ang paghukom sa dughan, ang Urim kag ang Tumim. Agod manginyara sila sa dughan ni Aaron kung siya magkadto sa tubangan sang Ginoo. Kunyara siya sa tubangan sang Ginoo, iya gid pirmi pagadalhon sa iya dughan ang gamit sang paghukom para sa mga tawo sang Israel. Maghimo kasing alba
nga puro delana, nga asol nga labaw sa bestidura. Sa tunga sinibutangan mo sing liab para sa ulo. Ang liab may apuro sa palibot nga hinapol. Pareho sang liab sang kamisita nga panit. Agud nga hindi ini magisi. Sa iya sini na idalom nga sidsid himuan mo sing granada nga dilana nga asol. Granate kag pula sa palibot. Nga ginbalutan sa mga kampanilya nga bulawan. Pagod nga may mga nagaidas nga bulawan nga mga kampanilya ang kag mga granada sa palibot sang iya na idalom nga sidsid. Isuksok ini niya aron kung siya mag-alagad subong pare. Kung magsulod siya sa balaan nga duog sa tubangan sang Ginoo, kag kung magwa siya, mabatian ang kiling-kiling sa mga kampanilya kag hindi siya mapatay. Maghimo kasing isa ka pedaso nga puraw nga bulawan kag isinsil mo sa sini nahalad sa Ginoo. Ihigot mo ini sa atubangan sang turban sa asol nga lubit. Isuksok ini ni Aaron sa iya agtang agpaagi sini makuha ang tanan nga mga kasalanan nga nahimo sang bisan ano nga paghalad. Naginhalad sa mga tawo sang Israel sa Ginoo. Isuksok ini pirmi ni Aaron sa iya agtang agud ang Ginoo mahamuot sa iya mga halad. Maghalad kasing bayo nga lino nga mapino, kag maghimo kasing turban nga lino nga mapino, kag isa kasing gulo nga nabordahan. Maghimo kasing mga tunika para sa mga anak lalaki ni Aaron, mga singgulo, kag mga gura, agud may pagkahalangdon kag pagkatahom sila. Pasuksok mo ini nga mga bayo sa imo utod nga si Aaron, kag sa iya mga anak nga lalaki. Tayon imo sila haplason, ordinan mo sila kag ihalad, agud magalagad sila sa akon subong mga pari. Himuan mo sila sing mga karasonsilyo, nga ang iya kalabaon halin sa hawak tubtub sa paa, agud nga hindi sila mabihangan. Kinahanglan isuksok ini pirmi ni Aaron, kag sang iyang mga anak nga lalaki kung sila magsulod sa tolda sang teleponan, agud kung magpalapit sila sa altar sa pag-alagad subong mga pari. Sa balaan nga duog, agud nga hindi sila mabihangan kag mapatay. Amoy ni ang pagsulundan nga wala sing katapusan para kay Aaron kag sa iya mga kaliwa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Amo yadto mga kaabianan ang aton nga pagbasa sang kapitulo 28 sa libro sang Exodo.
So nasiling ko ng mga kabyanan na muyadto ang kabug-usan sang kapitulo 28 sang libro sang Exodo. So naurot naton basa sa subong nga hapon ang 43 ka mga bersikulo sa sini. Kag inyo nabatian mga kabyanan, kag inyo man nga nakita nga Ginoong ang Ginoong Diyos kon ang Diyos nga Amay ang naghatag amo sini nga mga kasuguan pagi kay Moises sa iya siniutod nga si Aaron kag diri na tabo ang pag-orden sa pagkapari nanday Aaron kag sang iyang mga anak kalalaki. Ining si Aaron mga kaabyanan sang siya ang ginordinan o kung ginordenahan siya ang nangin nauna o nga pinakamataas nga pari sang banwang Israel. Kag ining mga anak kalalaki ni Aaron ang nanginuna man nga mga pari sang banwang Israel sang sila ang mga Israelinhon ang yara pa dito sa disyerto. No? Halin sang sila ang nagwa sa gikan no dito sa Ehipto. Gani nga ini nga mga kasuguan ang ginhatag sa ila sang Ginoo sa kay Aaron sa iya mga anak kalalaki. Agud nga ang banwang Israel ang mayara sang mga pari. No? Kag isa man ini ka tinion kung sa diin ang Ginoo naghatag sa ila sang responsibilidad sang isa ka pari. Gani nga amo ini ang ginhimo sang aton Ginoong Dios. Ani mga kabyanan, nagapasalamat gid ako sa inyo sa inyong nga paglantaw, pagpamati sa subong nga hapon nga ini sa aton nga programa no diri sa aton magamay nga ministeryo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Kag antes kita magtakop sa sining hapon, may isa kita ka balita gikan sa aton Iloy nga simbahan amo nga aton nga ang ating simbahan ang Santa Iglesia Katolika no didto ang iyang headquarters didto gid sa Roma no sa Vatican. Mga kabyanan ang aton Santo Papa na si Santo Papa Francisco o kung si Pope Francis ang nag-aprobar na o kung nagpasugot na gin-grant niya yan ang mga kabyanan kay mga utod kay Ginoong Jesucristo ang ginatawag nga pagkadiakono no diri sa aton pungsod Pilipinas no. Gani ginapangamuyo naton sa mga utod naton nga gusto gid nga magsulod sa pagkadiakono nga ini na ang tion no agud nga kasi may calling kamo nga mag-alagad sa Ginoo ang i-discern nyo gid sa maayo kay ang aton nga simbahan nag-grant na diri sa aton pungsod no sa tawag nga pagkadiakono no kag ang pagkadiakono no
Tagaan lang kamo sang gamay nga background mga kabyan ka mga utod kay Ginoong Hesukristo. Ang pagkadiakono may duha ka sahi isang pagkadiakono o kung kinds, no? Ang una amo ang transitional diaconate. Ito ang diakono sa English nga tawagin na siya nga diaconate, no? Kag ang isa ka sahi sang pagka-diaconate o kung diakono may ginatawag nga transitional diaconate, no? Transitional diaconate. Ano na siya mo silingon sang transitional diaconate mga kabyanan? Ang transitional diaconate amuin na siya ang pagka-diakono nga kung sa diin isa ka tawo diakono siya pero preparasyon bilang pagkapari, no? Usually ina mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo ina nagakatabo sa aton mga seminarista, no? Nga nag-graduate halin sa seminaryo, no? Sa apat nila ka tuig nga pagtuon sa seminaryo o kung pagsubong kay ti may ara na kita sa senior high school sis mo una apat lang nakatuig pero ti kay subong nga may ara na sa senior high school program nahimo siya nga anom, no? So pagkatapos na sang anom, ah anom, ano no no, sorry. Pagkatapos gid nila gali sang apat ka tuig nga pagtuon sa philosophy, no? Philosophy na tawag kung gali. Kuan sila ordinahan sila bilang isa ka diakono. Pag ang diakono nga na preparasyon ina sa kapare nila. Ay once isa ikaw ka diaconate, kung diakono, sa akon lang pagkabalo correct me if I'm wrong mga kabyanan, ginapagwa mo sa seminaryo. No? Pag dapat kamo mag regency, yung tawagan nila nga regency. Either ano ka sa isa ka parokya, magtudlo ka sa isa ka Catholic school, kung nag-ubra man sa mga secular na mga kumpanya, no, pag mga workplaces. Now mga kabyanan, ano naman niya ang ikaduha nga sahi isang pagka-diakono o kung diaconate? May ara kita ginatawag nga permanent diaconate. Ang mga permanent diaconate nga ini, usually ini silang mga laymen o kung mga laiko. Pero ining mga diakono o kung mga diaconate, ang mga permanent nga ni, wala sila nagapurso o kung wala sila ga ano nga bilang magpare, no? Permanent lang gid sila. So mga kabyanan, ang permanent diaconate pwede ka pangasawa. Okay, usually ang mga diaconate ganin lalaki dapat lalaki. Ang permanent diaconate mga kabyanan pwede ka pangasawa, pero ang ara sa transitional diaconate hindi pwede ka pangasawa. Amo na siya bud silingon. In general, ang diaconate, ang pagka-diakono o ng diaconate may mga responsibilities lang sila. Halimbawa, ma-assist sila sa obispo, no? Mangin kabulig ng isang obispo o kung mangin kabulig sa mga pari o kung sa diin pwede sila ka wali, no? Sang homilya, no? O kung they can preach sa homily period na sang misa. Pwede sila ka pag may mga certain nga mga sakramento sila nga pwede nila ma-exercise o kung pwede nila nga ma-perform as servant o kung sulugoon o kung tawag ni inang nagaserbisyo sa simbahan. Isa na dira mo ang pagpanguna sa pagpangamuyo,
Kung may mga minatay, pwede sila kapangamuyo sa balay sa minatay para sa kalag sini. Sa misa naman, pwede sila ka papakalawat. Pwede sila ka papakalawat. And pwede man sila makasiling ko na, pwede man sila makapreach kung makawali sa nga mayong balita. No? Kag-iban pagid. No? So, amo na nga ton nga amo na ang latest news sa English pa upon na latest nga balita subong sa aton Iloy nga simbahan nga mo Santa Iglesia Katolika. Gani mga kabyanan, akon man nga ginahingyo ginaayo sa inyo nga aton man pangamuyuan ang aton mga kaparian, ang aton nga Santo Papa, amo si Santo Papa Francisco o si Pope Francis. Nagapasalamat gid kita no? Sa iya kay bangod nga sa gahom sang aton Ginoong Kristo no? Sa gahom sa mahal nga Dios sa langit sa pag bulig sa aton mahal nga Iloy nga amo aton mahal nga Birheng Maria ang nag-grant sa aton ang ginatawag na pagkadiakono diri sa aton simbahan sa aton pungsod Pilipinas. Kagamo man na hingyo o ginaayo tagi kamo mga kabyanan ngayon nyo man ipangamuyo no ang mga tawo nga luyagid na magsulod sa pagka diakono ma-discern gid nila ug maano gid nila kung ano gid ano kung ini bala ang pagkadiakono ang panawagan ang pagpanawag sang Ginoo sa ila agud nga magserbisyo sa simbahan no so mga kabyanan mo lang ina ako na nay ano kag diri naman sa aton nga magamay nga ministeryo no mga kabyanan sa maabot nga Domingo no, kabay nga makaprograma kita kag makata diri sa aton magamay nga ministeryo tawag ni kabay nga makaprograma kita nahanungod naman sa sa masunod naton nga topiko sa aton nga katesismo no so ipangamuyo nyo gid nga kabay nga madayon lang sa masunod nga Domingo sa maabot sini nga Domingo mga kabyanan ang aton nga programa nanungod sa katesismo kag nagapasalamat gid ako sa inyo mga kabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo sa inyo nga pagsuporta sa pag-like sa pag-react sa pag-comment sa aton mga contents na aton nga diri sa aton magamay ang ministeryo. Ngani takpan ta ini sa magamay sa malipot nga pangamuyo.
Pangamuyo sa tapos magbasa sang santos nga kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, Diyos non nga agalon, ikaw ang pulong sang kabuhi. Nagatuo ako o Ginoo sang kamatuoran. Apang dugangi ang akong pagtuo. Ginaygugma ko ikaw o Ginoo sang dalan. Sa bugos kong kusog, bangod nagmando ka sa amon, nga sundo ng imo mga sugo. Nagapangamuyo ako sa imo o Ginoo sang kabuhi. Ginasimba ko ikaw, ginadayaw ko ikaw, ginapangabay ko ikaw, kag ginapasalamatan ko ikaw. Sang imo regalo nga amo ang santos nga kasulatan, upod ni Maria, akong tandaan kag halungan, ang imo pulong sa akong kaisipan, kag pamalandungan sa akong tagipusoon. Jesus amon agalon, dalan, kamatuoran kag kabuhi. Kaluoy kami. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kagamuyad to mga kabyanan ang aton malipot nga pangamuyo sa aton pagtapos sa sining aton programa sa aton magamay nga ministeryo amo ang pagbasa sa santo sa kasulatan nga among Exodo kapitulo 28. Bilang kita nay mga hasta mga kabyanan kag kita ay naman kita sa madason. Ako ang inyo alagad. Ako si admin ninyo. Ang pagdayaw kag ang himaya mangin sa Dios kag sa iya simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.